Napuhag ang mga manunudlo kag estudyante sang Tanza Elementary School sa syudad sang Rojas, Capiz. Ginlamon sang kalayo ang duha ka hulot lakip ng canteen area kag porsyon sang principal's office. Pila ka mga gamit sa eskwelahan ang nasunog. Sa inisyal nga investigasyon ni FO3 Herbert Anonoy sang BFP Rojas, duha ang ginatanaw kausa sang kalayo. Posible halin sa substandard nga linya sang kuryente o kon may nagtuyo nga sunugon tungod may nakita ini nga ginlukot na karton sa diin nagalin ang kalayo. Temporaryo nga ginkansela ang klase sa kindergarten subong adlaw samtang ginahanda pang ICT room nga ila manginhulot klasihan. Ginapaligmat sang kapulisan ang pumuloy sa San Jose Antique matapos pila na ang nabiktima sang ipit-ipit gang. Sa laragway nga ginpost ni Stephen Chica, makita ang akto nga pagkuha sang kahita sa isa ka customer. Modo sang ipit-ipit gang nga magtipon sila malapit sa target nga customer. Samtang ang isa sa ila nagatingwa sa pagkuha sang gamit sang ila biktimahon. Tungod sa serye sang insidente, nabuhay liwat ang istrikto nga pagpahamtang sa mga CCTV camera sa mga establisimento. Nadakpan sa Kalibo Aklan ang ginakabig eksperto sa pagprenda sang peke nga mga alahas. Ginkilalang arestado kay Bong Alcantara sang Davao City. Ginpaalerto sang isa ka pawn shop ang pila nila ka branches sang nagprenda sang peke nga singsing ang suspect diri sa syudad sang Iloilo. Pila ka adlaw nagsaylo ini sa Kalibo kag didto na bisto ang malain nga plano. Na-recover sa suspect ang apat ka singsing, kwarta kag mga peke nga ID.